Posible nga islan sang cementitious paint ang original nga stage sang Iloilo Sports Complex nga human sa phenolic board. Sa interview sang Bomb Radio kay Dr. Alfonso Fonsa Baldonado III, Production and Program Director sang Kasadyan sa Kabanwahanan, iya ginpahayag nga sang nagulan sang opening salvo sa Kasadyan sa Kabanwahanan 2026. May pila ka mga performers nga nagkaladdanlog bangod sa phenolic board nga ginbutang sa Iloilo Sports Complex. Tungod sini, nagpatigayon sang emergency meeting si Governor Arthur Defensor Jr. upod ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Agud desisyonan nga pagabutangan sang cementitious coating ang phenolic board. Suno pa kay Dr. Baldonado nga ang cementitious paint mas magaras kumpara sa phenolic board kag mas may maayo nga friction. Gani hindi ini delikado para sa maga-perform nga mga dancers. Sa madumdaman nga anom ka mga tribo ang wala naka-perform sang opening salvo sang Sabado, Enero 10, bangod sa pagbubo sang mamunog nga ulan. Dugang pa sang opisyal, nagapasalamat sila sa paghangop sang tanan nga LGUs, choreographers kag tourism officers sang anom ka mga banwa sa ila kag kooperasyon kag pag-perform sang unity dance sa uli nga porsyon sang opening salvo sang Kasadyahan sa Kabanwahanan. Ginuntat ato ang aton nga mga performances sa ibang mga tribo because ang aton gobernador is always looking after the utmost safety sa mga kabataan. May nagkaladanlog sa ibang mga performances and then ginpakamaayo naton na mas maayo pagit no nga ibalik kita diwat sa square one para consider gid naton nga wala sa injuries. Consider Manila kay nag-ugyon sila sa desisyon sa gobernador nga mag-proceed na lang sa may unity dance kung sa nakita ninyo sa pagkatahom no ang aton gani nga dinagyang nag-performance ang unity dance which is one thing is sight to see gid during the opening salvo. Nabatihan ang kabahin sang pahayag ni Dr. Alfonso Fonsa Baldonado III.